Apat ka miyembro sa pamilya ang ilang driver na quarantine na matapos naibaluan nga Peke ang ginpresenta nga RT-PCR test result sa ilang pagpauli sa Santa Barbara, Iloilo. Hiningin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Sad ginapadalman sa karon sang Santa Barbara LGU kundi imbala naghalin ang Peke nga RT-PCR test results nga gingamit sang isa ka pamilya agud makatabok sa Iloilo gikan sa Cebu. Ginkumpirma ni Barangay Zone 2 Santa Barbara punong Barangay Reneson sang Abril 23 sang mahimata sang pamilya nga nagpangayo sa barangay sang Certificate of Residency para sa ila pagpauli. Abril 24 sang gabi nag-abot sa istansya port ang mag-asawa, duha ka minor nga mga kabataan kagang ila driver. Pag-abot nila dito sa istansya, aton dito ng mga counterpart ng mga frontliner nga nag-check ng document, medyo nagduda sa ilab na kagin-presentar ng RT-PCR test result. Abril 27 nakumpirma nga Peke ang ilagin presentang RT-PCR test result. Kung sunod sa ila, nga paghalin nila dito sa port ng Cebu, tabuelan nga port, din may nag-offer kung sa ila nga i-swab test sila, kag naka-PPE man ko lang mag-offer, gin-swab test sila tanan, hindi sila pagpasakyon sa barko kung wala kong swab test na negative result. Ginpahayag sang pamilya nga staff sang Vicente Soto Memorial Medical Center ang nagkuha sang ila swab sample apang sa dokumento nga ginpadala sang ospital sa LGU. Ila ginpahayag nga wala sila sang records sang pamilya. Suno kay punong Barangay Sonsa, antes gin-quarantine sa ila balay sa Santa Barbara ang pamilya kagang ila driver sang Abril 27. Nakapauli pa sila sa ila balay sa isa ka subdivision sa Banuas sang Pavia. Okay man, way man problema. Pagkambal ko nga quarantine sila, no problem, ma-quarantine sila. Sa pagpauli, nagbiyahe sila via Cebu pabalik sa probinsya sang Iloilo. Said padayon nga naka-home quarantine ang pamilya kagang ila sini nga driver kag natala naman sila nga ipaidalom sa swab test. Said May plano bala pasakan sang kaso sa lokal nga panguluhan hinding pamilya, Daryl? Said sa karon na naga-coordinate man ang Santa Barbara LGU dito sa Tabuelan Port agud maimbestigaran gid kag kung makitaan nga aware sila nga hindi illegal ang pag-swab test sa ila, most probably mapasaka gid sang kaso nga using of falsified documents, particular na ining RT-PCR test results ang LGU batok dito sa pamilya. Said Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.